Yes, mga kabistado, maayong hapon. Karon kaupo naton si Mama Maria, no, ang General PTA, no, ang president rin sa Oton, ako na Central Elementary School diri sa Banwa sa Oton, mga kabistado tuoy diri, no, sa isa ka classroom nga ginransak, no, sa wala pa makilalahan yung mga suspetsado diri mismo sa sulod sa Bolotuan. Mama, yung hapon. Mayong hapon si mo sir, ano ni mo pangalan? Sir Aaron kag sa tagpalamati sang aton nga radyo Bistado. Okay, ma'am, regarding diri sa natabo sa diri sa atong eskwela. Saan o yung nagluntad mamang pagtransact ng wala makilala ni kawat? Actually, ininatabo, hindi talang matulid kung ano nga inuras, no? Pero natabo ni siguro between 12 midnight sang Sunday na, aga-aga na, onwards. So, kung ano man ang plastada sang inuras, ina ang hindi gid kita makahatag sang insakto nga impormasyon. Sa imo nga pagkahibalo, ma'am, ikaw gid ang nakatulupangod diri sa isang classroom. Actually, hindi gid ako actually. 5:30 in the morning nagbangon na ako, gintawagan ako sang amon nga guard on duty or siya ni ang naka-assign sa amon nga panggabi. So naghambal naman siya nga press ginransak kita liwat kay isang Disyembre natabo naman nimo. Okay, so nagdali-dali kita kadto di sa area while naga-prepare ang akon nga husband kay mapagwa sa lakyan, nagtawag na ko nga daan sa aton nga otoridad diri sa Uton. At the same time sa amon di nga ginasaligan nga isa sa mga utilities tabala kay para kung ma-check, masikyar ang lugar. So, pag abot ko diri, ari naman ang aton nga Uton PNP kag ang aton nga kopdanan diri ba sa sulod sang eskwelahan, no, ang aton nga utility kag at the same time ang aton guard on duty. So, first initial namon surgery is tatlo lang ka room. Pero while ginsecure na lang namon ang other rooms, may mga additional pagid rooms sa grade 3 and grade 4 areas. So, daw pila na ka room mga amon di nga ginsulod, hindi lang isa ha, 1, 2, lima anom, ma'am, ang room daw anom. O including amon nga opisina sa PTA. Anong gid man ka opisina? Include classroom and PTA office. PTA office. Ano ba ri sa sang anom ka ano gid? Okay, sa at isa lang na ka gabi. Inalang sang gabi. Domingo. Yes. Okay, ma'am. Ano ma'am ka mga classroom diri? Isa-isa. Ano nga grade? Isa ka grade 2, isa ka grade 1 siya, amon sa PTA office. Isa ka grade 3 and duha sa grade 4. Okay. Duha sa grade 2. Duha sa grade 2, isa sa grade 1, duha sa grade 4 and isa sa grade 3 plus the PTA office. Okay, ma'am, sa grade 2 nga classroom, ano ma'am nga nakuha dito sa mga suspetsado? Hindi ko lang ako makahatag insakto pero i-general ko lang daw 17 stand van. Tanan-tanan na ina ha. 17 stand fan, 3 wall fans, 1 Sony TV, isa ka aircon sa PTA room. Kano pa gali ang volleyball nga ginagamit ani kay intrams kami subong. Ang ano net? Ball anay, 2 balls nga volleyball, isa ka net, wala na yalabot ang mga extension pa gali ma'am. Na ma'am, may idea ikaw kung pila to ang estimated na ginkuha sa inyo? actually sa mga fans sabi mga bag-o gito gawa kay pagbukas namon sang klase kami mismo nga mga classroom presidents amo na yabala nga daw prerogatibo nga inisyatibo nga mag-amot inamutay kay ginaisip namon ang amon kabataan kay kabalo namon nga syempre kulang pa sa kagamitan knowing nga halin kita sa pandemic. So tanan gid ya ang every classroom gid ya nagabakal gid ya donate sang duha ka pan, tatlo ka pan para lang bala maging komportable ang amon kabataan diri. Kag ang mga maestra man mismo nagaano sang kaugalingon nga kagamitan sa ila sa sulod sang ila advisory. Amura masakit. Okay ma'am, yung sitwasyon diri sa eskwelahan na may mga security guard rin. Mayari kita guard, assigned guard sa gabi. So, wala palang ininadugangi kay syempre daw since bago pa bala ang start sang klase. Yes. So, wala man kita gi-expect nga amo bala na ang magkinatabo sa subong. Okay ma'am, saan nag-start yung gwardiya ma'am? Duty dari. So, dugay naman na si Manong Jun, di ba ma'am? Pero at that time, sinatabo din siya ma'am. Diri siya sa area man, sa premises man siya. So galing kay ang pagkabalo ko around 12 midnight, garunda gid man na siya prior siya babala
magpisto liwat kaling syempre kung ikaw ya may intention na ya ang ina nga mga tawo nga malain, ikaw lang man ang nabantayan nila. Di ba la? Pero sa inyo, ma'am, nakasubilan ng mga duha, ano ko nung hambal niya, ma'am? Sang aton nga guard on duty. Amura gani nga 12 midnight naglibot pa na siya. So daw tawhay man. Aga ulan-ulan gid ami inang area. Ina gid na ang time nga daw ina nga gabi daw there's something happening around bala. Ibin sa amon nga tinagulang mga ido bisan diri man sa mga nearby bala nga na istorya ko man. Okay. So amo na. May idea ka mo, ma'am, kung ano sini ang natabo di sang anay pagit ano ni ma'am ikaduha na ni? Ikaduha. Okay, saan nagligad, ma'am? Saan ditong una? December 14 and January 14 daw suod gid siya nga 1 month daw anniversary ay monthsary gid. Oo. Once isang sini. Oo, daw ginsulod gid nila sa isa ka bulan bala ang insakto sa isa ka bulan. Pero ma'am, may idea ka mo, ma'am, sa naghimo sini sa aton diri nga eskwela? Mabudlay abi sir maghatag sang insakto or kung ano man ang ako nabalaan kay under investigation pa sang aton yung mga otoridad kag wala mataluyag nga makahatag bala sang sala nga information. So with that ihatag ko na lang ina sa tama gid sa otoridad. Okay. Ang ano to, ma'am, sa laragwa ay binaga-circulate na sa may social media, tinakita ditong ano to, ma'am, nga nakasulat sa blackboard. Oo, may notice to sila nga ginbutang sa blackboard nga pasensya na wala kaming pambiling bigas, kami ang magnanakaw. Ano to? Ano, ma'am, reaction ni mo to kay nakita mo ang mo tong sulat sa Second ako nga nakakita una ang husband ko. Okay. Kay nagasikyer ko sa pihak nga room sang iya sang grade 2. So pagkakita niya mami may letter na sinulat sa blackboard. So pagka ginsulod ko hambal ko ano na sa hambal niya ginpicturean ko dayon kag amo na later ko na naghagin post around 10 o'clock siguro in the morning to post awareness sa mga tao nga base bala may makahatag additional lead. Siguro lang gusto ko ya ako mismo ga-investigate man. Yes, ma'am. Oh, ma'am, ano na ba tiyaganin mo, ma'am, kay nakita mo dito nga wala sila kung isang bugas? Siyempre, kung mga amo na nga wala nga bagay, makahambal ka gid sang hindi inchakto, kay nga, hindi niya sala, sang amon, sang amon, o kami dire nga, pareho malaki tatanan subo nga nag-experience ang kabudlay sa aton nga adlaw-adlaw nga pagpangaboy, para kita sa survival, bala, no? Pero hindi niya rason nga mangawat ka, knowing nga ina nga mga ginkawat mo is intended para na sa kabataan namon, yung wala gid kami, di bala may ginaisip, kundi para sa kaayuhan, to make our school comfortable. Una ginamo di ginahatagan atensyon isang amon nga mga kabataan amo gid na bala kag diri sa sulod is ang amon nga safety ang amon nga teachers nga wal ga teach ka man bala hindi ka man nga mambal nga ay para milit karon imo sa init amo na nga ni ang mga ginikanan ta bisan ano kabudlay sang pagpangabuhi ta nagahatag gid bala sang inisyatibo mabulig gid sila bisan ano kabudlay ang ila kooperasyon para lang makahatag sang amo na nga donasyon nga maging komportable ang kada isa o ang kabataan diri sa eskwelahan. Okay, ma'am. Mabalik na kita sa pagkanto ninyo, ma'am, sa mga classroom na tapos sulod ni Ranchak, anong may mga nabilin dito sa area? So far, ang sa mga gamit na ginpagawa nila, may mga printer pa sila nga wala na nila nadala. Siguro daw nagsala na ara sa. Oo, nagsala na gid siguro sila or maybe ma'am sa kadamuo na gid siguro sang ilang halakuton na mislok na gid nila kay gainulan that time mo. So ina nga printer basa na siya. Okay, ma'am, ang plastada may mga kandado niya to nga classroom, ma'am, no? Yes. Anong plastada sa mga kandado? Ginpangbawod nila, damo-damo sila rooms nga gin-attempt buksan. Hindi na niya mahimo sang bata lang. This time, kay kung mga una to, last December, pwede pa nga balon nga kabataan, kay mostly candies mo. Pero this time, valuable things na gid. Ang mga electric pan, ang mga sarang na gid nga mapusla na gid, kag mabayluhan monetary. Yes, na. Okay, ma'am, sitwasyon subong, ma'am, sang ano to sini? Sa Sang- aton yung eskwelahan, kan sa aton yung mga natungdan diri. Sa amon sa eskwelahan kay ma'am principal man naman kay ma'am Rita actually meeting na sila karon emergency kung wala pa man mabalaan kung wala ko nabalaan ko anong ilaman sa kaundanan sa ilang meeting but I'm sure that this is all about sa natabo diri kag kung ano ang pwede namon nga mahimo
for the safety measures, kag security measures within the premises. Sa amon man sa PTA, buwas ma-meeting man kami sa akon mga BOD nga parents, kung ano man ang amon nga mahatag nga bulig sa natabo sa amon ni nga eskwelahan, not in terms of monetary or whatsoever, kung ano pagid bala ang amon nga pwede nga i-option nga mahatag man nga makahatag sa amon nga principal sang idea nga pinaka-best nga solusyon nga hindi na ni bala maliwat. Okay. Ma'am, lastly, minsay sa naghimo sini, nagransak diri sang aton eskwelahan, saging pangkuha ang mga gamit sang aton mga kabataan, diri kag sa aton mga maestra. Ano ma'am man sa gamit? Makitaay lang kita sa final Hindi na ko maghatag sang maayo nga halambalon kay kung sa subong balag ang akig ko bilang ginikanan na lang, hindi na lang bilang PTA president, bilang ginikanan. Pero subong nakitaan ko, magpanaog ko to, kapamangkot ako, kumusta ka ba tan? Diyos ko pala mahulay, wala electric pan. You know, amo lang na, kung madakpan ka, makitaay lang kita. Okay. Amo to mga kabisado na batian naton si Ma'am Maria ang presidente. Belinda Parlado. Okay, si Ma'am Maria Belinda no ang presidente sa pagpangkabilugan niya PTA diri sa Central Elementary School sa Banwa sa Uton, probinsya sa Iloilo. Ma'am, mayong hapon kag madamo gid. Ngayong hapon.